Kapuso masobra naman 20 million pesos nga COVID isolation facility sa Bacolod City sadto kangay nga napabayaan na matapos ang pandemya. Yaring balita nga itong gintutukan. October 2020, sanggin turnover sang DPWH ang balor 25 milyones pesos sa COVID-19 isolation facility sa Bacolod City LGU sa tuwas ang pandemya dala sang COVID-19. May 32 tanan ka mga kwarto nga fully air-conditioned. May hot and cold shower kag may nurses station pa. Apang 5 ka tuig ang nagligad, inina ang sitwasyon sang pasilidad. Wala sa kuryente, kag nagaserbe na lang bodega sang pinakagamit sang pinaka-departamento sang LGU. Aminadong LGU nga wala na puslan ang pasilidad. Just last year, waay na siya bala na nautdan siya kuryente, kay waay na sa pakan na nautdan kuryente, waay na na-maintain maayo. Ginutilize lang siya anay sa temporary warehouse sang city sa mga files ini, sa mga assessors, the warehouse kag storage house. Sunod naman sa spokesperson, yanay Mayor kag karon Congressman Albi Benitez. Ginreserba sadto ang pasilidad para sa pila ka mga aktibidad. During maskara o kung Chinese New Year or mga kinang nag-deploy sa aton sang mga kapulisan dira na every year gina pa-star. Kay tungod wala naman sang mga isolations nga gina-required sa mga pasyente. At that point in time, amo na ang ginpagamitan. Sininga simana, amat-amat na ginpangutod ang matag-as kahilabon sa palibot. Tintiluan naman ang pilakabahin sa pasilidad apang wala pa sang pinal nga desisyon ng LGU kung anong plano sa lugar. Opod, Kiril Casillo, Adrian Criatos, One Western Visayas.